Mga kautoran, maayo gid nga adlaw sa inyo nga tanan. Kag sa sini nga tiyon, nagapasalamat gid kita sa Dios kay kita makaupdanay sa pagpamalandong sang iya mga pulong. Kag sa wala pa, akon pagabasahon ang pulong sang Dios nga makita sa John chapter 1 verses 10 pakadto sa 12 nga nagasiling, ang pulong yara na nga daan sa kalibutan. Ang kalibutan gintugas ang Dios paagi sa iya, pero ang kalibutan wala magkilala sa iya. Nagkari siya sa iya kaugalingon nga banwa, pero ang iya mga kasimanwa wala magbaton sa iya. Pero mayara gid man nga nagbaton kag nagtuo sa iya. Gani ini sila ginhatagan sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. Nangin anak sila sang Dios hindi sa tawhanon nga paagi sa bagay nga natawod sila nga may tawhanon nga mga amay, kundi ang Dios mismo amo ang ila nga amay. Suliton lang nakon diri ang isa ka linya sa 12 nga nagasiling, mayara gid man nga nagbaton kag nagtuo sa iya, gani ini sila ginhatagan sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. Ang aton pagahambalan sa siningation amo ang titulo, may title nga nagasiling, ang mga anak sang Dios. Aton na hibaloan na, pero aton pagigsuliton subong, nga ang Dios may bugto nga anak. Kagina mo ang nasulat sa John 3:16. Kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. So ang Dios may bugtong nga anak nga amo si Jesus Christ. Pero ang Bible nagatudlo nga ang nagatuo kay Kristo, ang tanan nga may pagtuo kay Kristo, may kinamatarong, hatagan sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. So aton ini at hagon sing mayo nga ang mga tao iya nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sunod sa ilang kabuhi, kabigon nga mga adopted nga mga anak sang Dios. Adopted tungod kay ang Dios iya may bugto nga anak, pero ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sunod sa ilang kabuhi, makabig kag ginatudlo sang Bible nga sila mga adopted nga mga anak sang Ginoo. So ang pamangkot karon sa aton tunga amo ini, paano ang tao mahimo nga anak sang Dios? Kag amo ang aton sabton, kag ang Bible mismo amo ang magasabat sina. Kag nakita naton sa Galacia 3:26 nga nagasiling diri, ang aton bala na kasulatan Galacia 3:26, siling niya, kay paagi sa pagtuo kamo tanan nangin anak sang Dios, paagi sa paghiusa kay Kristo Hesus. Matag diri nga natudlo sang Bible nga ang tao mahimo nga mga anak sang Dios o kung adopted nga mga anak sang Dios kung sila magatuo kay Kristo. Kay paagi sa pagtuo kamo tanan nangin anak sang Dios o kung nangin adopted nga mga anak sang Ginoo. Okay, aton tanahon sing jutay ang ginasiling nga pagtuo. Mayara man nga pagtuo nga genuine nga pagtuo, kag mayara man nga pagtuo nga piki nga klase sa pagtuo, kag tan-aw naton karon ang pagtuo nga yari sa aton. Ang matudtuod nga pagtuo amo ini, inupdan sang paghinulsol sang aton mga sala. Ang tao nga nagasiling nga nagatuo siya sa Dios, pero wala man siya nagahinulsol sa iya sala, kundi nagakalipay pa siya sa paghimo sang sala, ina nga klase sa pagtuo piki, hindi ina genuine nga pagtuo. Kay man ang genuine nga pagtuo inupdan sang paghinulsol sang aton sala. Ang tao nga may nulsolon sa iya sala, wala siya nagakalipay sa pagpadayon sa paghimo sang sala. Inaamo ginatudlo sang balaan nga kasulatan sa aton. Kaya masunod amo ini, masapwa naton kag mabalaan naton kung bala genuine ang aton nga pagtuo.
Kay ba nang ginbasa naton kay nanagasiling sa John chapter 1 verse 12 ngang tanan nga nagbaton kag nagtuo kay Kristo hatagan sang kinamatarong nga mga anak sang Dios. Kung sa aton pa amo ini ang genuine nga pagtuo inupdan sang pagbaton naton kay Kristo sulod sang aton kabuhi. Kag mabatyagan mo ina kung bala si Kristo ara sa sulod sang imo tagipusoon o kon wala ang tao diin si Kristo amo nagapungko sa trono sa iyang kabuhi, ina nga tao matinumanon kung ano ang ginapahimo sang Dios sa iya, kag ina nga tao mahigugma siya sa paghimo sang mga Dios nun nga mga bagay tungod kay si Kristo amo na ang nagapungko sa trono sa iyang kabuhi. Kabagdanan nga ang Bible nagasiling nga dapat nga tuuhan kag batonon naton si Kristo. So akon suliton sing jotay agod marehistro sa aton hunahuna ang genuine nga pagtuo inupdan sang paghinulsol sa aton sala kag pagbaton kay Kristo sulod sa aton kabuhi. Ina amo ang sabat. Paano ang tao mangin anak sang Dios? Ang siling sang Bible dapat siya magtuo pa kay Ginoong Jesucristo. Ang object sang aton pagtuo, kung sa aton pa, ginapatuhoy naton ang aton pagtuo kay Kristo, hindi nga kay bisan sino lamang ang aton tuuhan. Ang tao nga may matutuod na pagtuo, nga makahimo sa iya nga mangin anak sang Dios, amo nga iyang pagtuo, ginapatuhoy didto kay Kristo. Sang una, sang si San Pablo nagapanudlo, may nagpamangkot sa iya nga nagasiling, Sir, anong buhaton ko agod maluwas ako? Kabalo ka kung anong siling ni San Pablo? Makita ina sa Acts chapter 16 verse 31. Nagsiling si San Pablo sa nagpamangkot sa iya, magtuo ka kay Ginoong Hesus agod maluwas ikaw kagang imo panimalay. So, ang pagtuo nga makaluwas, ginapatuhoy, ang object sa nga pagtuo, amo si Kristo, hindi nga kay bisan sino lamang nga tao. Bisan pa si San Pedro, San Pablo, kagiban pa nga mga Diyos nun nga mga tao, hindi ang aton pagtuo, dito naton ipatuhoy sa iya, ang ginatudlo iya sang Bible, amo ini, nga dapat kita magtuo kay Kristo, agod nga mahimo kita, nga mga anak sang Dios. Kagamo ini ang ginadugang nga pagtudlo sa mga tao nga ginhimo nga mga anak sang Dios. Ano ang ebidensya nga imong masapwan, nga imong mabatyagan nga ikaw isa na sang mga anak sang Dios? Ang ginatudlo sang Bible sa aton amo ini, kag makita ini sa Romans kapitulo 8 halin sa 14 tubsob sa 16. Ang ebidensya nga ang tao anak na sang Dios amo ini, ginatuytuyan siya sang balaan nga espiritu. Ang tao nga wala sing balaan nga espiritu, sulod siyang kabuhi, hindi makabig nga anak sang Dios. Kaya ang mga anak iya sang Dios, ginatuytuyan sang balaan nga espiritu. Ang balaan nga espiritu sang Dios ara sa sulod sa iyang kabuhi, kag ina nga balaan nga espiritu amo nagatudlo sa iya sang matarong nga banas nga dapat niya pagalaktan, sa mga matarong nga mga pagginawoy nga dapat niya iga kabuhi. Ina babatyagan nimo kay man ang balaan nga espiritu amo ang nagapuyo sa aton kaugalingon. So ang dako nga ebidensya nga isa ka tawo anak na sang Dios kay yara ang balaan nga espiritu sulod sa iyang kabuhi nga amo ang nagatuytoy sa iya. Sa imong pamatyag, ano ang balaan nga espiritu? Nagapakighambal bala sa iyang makaanak, mga kanakan, tubtob subong? Siguro makasiling ikaw, ti, daway man ako kabati nga naghambal ang balaan nga espiritu sa akon. Mga utod, ang balaan nga espiritu nagadihon sang imong balatyagon, kag sa imong hunahuna agud nga makahimo ikaw sa nagakaigo nga desisyon nga makapamuot sa tubangan sang Ginoo adlaw-adlaw.
So ang mga tao nga ginpuy-an sang balaan nga espiritu tungod kay ginbato nila si Kristo, mayara nga balaan nga espiritu nga nagatandog sa ilang balatyagon kag sa ilang huna-huna agod nga makahimo sila adlaw-adlaw sang Dios nun nga mga bagay nga dapat nila pagahimoon. May isa ka sugilanon kag ini matutuod nga istorya. Ini nga tao ginangalanan si Sunny. Maalam nga bata, halin sang elementary, nag-high school, nag-college, maalam gid siya. Isa kation, nagmasakit siya. Pag masakit niya dito sa ospital, lala ang iyang ginabatyag, kadamo sa nagapangamuyo sa iya, kamag-ayo si Sunny siyang masakit. Kaya dito siya sa ospital, nagamasakit, nabatyagan niya ang pagpanghikot sang balaan nga espiritu sa sulod sa iyang kabuhi. Samtang nagahigda sa dito, nakahuna-huna siya. Kagini ang siling nakon nga pagpanghikot sang balaan nga espiritu. Siling niya sa iyang kaugalingon, kung mag-ayo na ako, makagwa na ako diri sa ospital, makuha ako sang pagka-doktor. May eskwela ako, agod mangin doktor. Agod nga buligan nakon ang pariya sa akon, siling ni Sunny, ang mga tao nga pariya sa akon nga mga masakiton, buligan nakon. Kagabalo ka kung ano siling ni Sunny, siling niya adto amo ang pagpanghikot sang balaan ng espiritu sa akon, samtang dito ako sa ospital. Matuod man, nag-eskwela siya pagka-doktor, kapag graduar niya, nag-interest siya sa isa ka grupo sa mga doktor nga kadto sa nagalain nga mga lugar sa pagpamulong sang libre sa mga tao nga mga masakiton. Kag kon si Sunny ang paghahambalan siling niya, dito ina nagsugod sang na-admit ako sa ospital ngang balaan nga espiritu sang Dios nagapanghikot sa akon kag nagahambal sa akon nga dapat ako magdoktor agod nga buligan nakon ang mga tao nga mga masakiton pareha sa akon. Kag nagabalhin-balhin sila, lain-lain nga mga probinsya, tub-tub subong naibalawan nakon nga si Sunny yadto na sa Amerika, nagkapadayon gihapon sa pagpamulong kay inaamo ang mission nga ginhatag sa Dios sa iya sa pagbulig sa iyang isigkatao. Mga kautoran amo ini, ang balaan nga espiritu, siguro wala kita makabati nga naghambal sa aton dalunggan, pero nagapanghikot siya sa aton balatyagon sa aton huna-huna agon makahimo kita sang mga bagay suno sa kabubuton sang Dios nga dapat naton pagahimoon. So ang ebidensya nga ikaw anak na sang Dios tungod kay ang balaan nga espiritu yara na nagapungko sa trono sang imong kabuhi kag nagatudlo sa imo bisan pa nagasabdong sang sala nga aton mga ginahimo sa aton mga kabuhi. Ang sunod amo ini, ang matutuod nga mga anak sang Dios manunubli kaupod ni Kristo. Kag amo ina ang ginatudlo sa aton sang balaan nga kasulatan. Makita naton sa Romans chapter 8 verse 17. Aton pagabasahon ang pulong sa Dios agod nga ini makadiretso tudlo sa aton nga ang mga anak sa Dios manunubli kaupod kay Kristo. Nagasiling siya diri sa 17 sa Roma 8 versikulo 17. Siling niya tungod kay mga anak kita sang Dios, mga manunubli kita sang mga kaayuhan nga gintiganan niya para sa iyang mga tao. Kag mga manunubli man kita upod kay Kristo sang gintigana sang Dios para sa iya. Amo ini ang maatag nga ginahambal sang Bible. Akon lang liwat suliton. Ang mga adopted nga mga anak sang Dios nahimo silang mga anak sang Dios paagi sa pagtuo, manunubli sang tanan nga mga kauyuhan nga ginpreparar sang amay sa iyang bugtong anak
kag ang palanoblion siling niya mangin palanoblion manaton kay masig ka manunubli kita upod kay Kristo. Inaamo ang matag nga ginhambal sang Bible sa aton. Ang mga anak sang Dios manunubli sang langit, ang mga anak sang Dios manunubli sang ginharian sang Dios, ang mga anak sang Dios mga manunubli sang kabuhi nga wala sing katapusan dito sa langit. Sa tion nga tawgo na kita sang Ginoo halin sa siningadota kag litonon niya kita sa sinang langit, sa sinang iyang balay kag ginaman para sa tanan niyang mga kaanakan. Kag dito sa langit ato na mangin kaupod si Ginoong Hesus nga bugtong anak sang Dios nga amo ang aton manluluwas. Amo ina ang mga kaayuhan nga ginatudlo sang balaan nga kasulatan sa aton. Makita nimo ini sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 34 nga nagatudlo ang Dios sa aton nga kita manunubli sang balay sang Dios didto sa langit. Nagasiling siya nga sa adlaw sang paghukom iyang tiponon ang iyang mga kanakan kag magasiling panublian ninyo ang langit, ang puluyan nga amo ang langit nga gintigana para sa inyo bisan sang wala pa matukod ang kalibutan, ang duta, ang Dios nag-ama ng daan sang balay didto sa langit. Diin niya paistaron ang tanan nga mga nagtuo sa iya nga ginakabig niya nga iyang mga kaanakan. Kag mga kauturan aton gid mabatyagan nga kita mga anak na sang Dios kay una sa tanan ang mga anak sang Dios may balatyagon nga Dios nun. Kag amo ning balatyagon makita naton ini sa Mateo 22 halin sa 37 tubtob sa 38 nga nagasiling nga ang mga anak sang Dios nagahigugma gid sa Dios sa bug-os niyang una-una. Ginahigugma niya ang Dios sa bug-os niyang tagipusoon, ginahigugma niya ang Dios sa bug-os niyang kalag, kag ginahigugma niya ang Dios sa bug-os niya nga kusog. May balatyagon siya sa paghigugma sa Dios. Kung ang isa ka tawo wala man nagahigugma sa Ginoo, ina nagkakahulugan lamang nga siya hindi matudtuod nga anak sa Dios. Kay ang anak sa Dios may balatyagon sa paghigugma sa Dios. Ang Dios nga una sa tanan nahigugma sa iya. Kag kita nga mga kaanakan sa Dios, ginatudloan niya kita aton man higugmaon ang aton mga isig katao bisan pagani ang aton mga kaaway isa ka mabudlay nga hilikoton nga ginapahimo sa Dios sa aton amo nga higugmaon naton ang aton isig katao kag higugmaon man naton ang aton nga mga kaaway, ang mga tao nga daw hindi makagusto sa aton man higugmaon. So ang isa ka Kristohanon ang palatandaan amo ini nga ikaw anak na sang Dios tungod kay may balatyagon ikaw nga Dios nun. Nagahigugma sa Dios, kag nagahigugma man sa imo nga isig katao, kag sikyaron nimo ang imong kabuhi. Kay kung ikaw isa na ka Kristohanon, anak sang Ginoo, yara ina imo mapasagyan sa imong kabuhi nga ikaw may balatyagon gid nga Dios nun. Kag isa pa gid amo ini ginatudlo sa aton sang balaan nga kasulatan nga imo gid mabal-an nga ikaw tunay gid matudtuod gid nga anak sang Dios kay ikaw nagahigugma sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo nga ginatawag naton nga balaan nga kasulatan. Kagamoy ni ang ginahambal sang Dios sa mga anak sang Ginoo. Basahon nakon ang Salmo halin versikulo Kapitulo 1, versikulo 2. Okay? Salmo 1:2 nagasiling, naluyag siya magbasa o kung magpamalandong sang mga pulong sang Dios. Kag nagatuon sini sa adlaw kag gabi. Naluyag siya. Kung sa mga pagkaon pa, nanamian siya magkaon. Kag nagapamalandong siya sa adlaw kagabi. So ano mga utod, kamusta?
gusto ka man, may gana ka man, nga magpamalandong magbasa sang pulong sang Dios adlaw kag gabi, kung may panahon ikaw, kung yara sa imong balatyagon, inaamo ang matudtuod nga palatandaan nga ikaw tunay o kung matudtuod gid nga anak sang Dios. Kag dugang pa sini amo ini, ang mga anak sang Dios, makita naton sa Hebreo 10:25, nahigugma siya pagkadto sa simbahan. Ang simbahan naton amoy na ang building, din kita nagatipon kag nagasimba sa Ginoo. Ang anak sa Dios ginahidlaw siya sa pagkadto sa simbahan agud magsimba kaupod sa iyang mga kautoran. Amoy na nga may mga tao nga sa adlaw sa inog simba, preparado na sila ang tanan. Ready na, mga bayo niya, ready na sa pagsimba nga kay man nahigugma sa pagkadto sa simbahan agod magsimba sang tingob kaupod sa iyang mga kautoran. Kung ara sa imo nga balatyagon, inaamo ang isa sang nagapamatuod nga ikaw tunay gid nga anak sang Dios kag manunubli sang tanan nga kaayuhan nga ginaman sang Dios sa iyang mga kanakan. Kag sa dugang pa sini, amo pagid niya ang ginatudlo sang Bible sa aton. Kag ini makita naton sa Colosas Kapitulo 3. Ang pulong sang Ginoo nagatudlo sang subong sini sa aton nga ang mga anak sang Dios pirmi siya nagapanumdom, nagahuna-huna sang mga bagay nga langitnon. Okay? Colossians 3 halin sa 1 pagkadto sa 2. Kag diri ang pulong sa Ginoo nagasiling, ginbanhaw kamo kaupod ni Kristo. Gani pangitaan ninyo ang mga butang nga yara sa langit, sa diin nagalingkod si Kristo sa iya trono sa tuo sang Dios. Ibug-os ang inyong mga panghuna-huna sa mga butang nga didto sa langit, kag indi sa mga butang nga yari diri sa duta. Okay. Kung ang aton pirmi huna-huna mga dutanon lamang mga butang, mangga diri sa duta, kalipayan diri sa duta, mga bagay tanan nga mga dutanon, kag wala ikaw iya nagauna-una sa mga butang nga langitnon, then nagapamatuod kag alang-alang ang imo nga pagka Kristohanon. Ang matudtuod kag genuine nga Kristohanon, nagauna-una siya sa mga butang nga langitnon, ang mga bagay nga labing importante, ang mga butang nga wala nagakadunot nga ginaaman sa Dios nga iyang ipapanubli sa aton. Mga utod, samtang nagakabuhi ikaw diri sa duta, nagahuna-huna ka man sang Dios nun, o kung langit nun nga mga bagay, kung ara sa sulod sa imong kabuhi, inaamugid ang nagapamatuod nga ikaw isa ka genuine anak sang Dios, kay hindi lamang nga ikaw nagahuna-huna sang dutanon manggad kalipayan diri sa duta, kundi nga nagahuna-huna man ikaw sang Dios nun nga mga bagay nga ginaman sang Dios para sa aton, sa tion nga iya kitang litonon halin sa duta pakadto dito sa langit niya ginaman para sa aton. Si Kristo mismo nagahambal, siling niya hindi kamo magkasubo, salig kamo sa amay, salig man kamo sa akon, sa balay sang akon amay dito sa langit may madamo nga hulot. Kung hindi ini matuod, hindi kung tani ako maghambal sini sa inyo, magabalik ako, magauna ako sa langit sili ni Kristo, kag magabalik ako liwat, uhaon akon kamo kag dalon dito sa langit, agod nga kung diin ako dito man kamo. Sa aton pa may tion nga magaabot nga kita magapakig-upod kay Kristo dito sa langit sa wala sing katapusan. Busa ang aton huna-huna siling Bible, ibugos naton sa mga langitnon nga mga bagay nga labing maayo ikumpara sa mga bagay nga diri sa duta. So ang laygay sang balang kasulatan sa aton subong mga anak sa Dios amo ini, aton huna-hunaon ang mga butang nga langitnon, hindi lamang ang mga butang nga dutanon nga nakahatag sing mga dako nga kasubo sa aton mga kabuhi.
si Kristo sandiris pa sa sadutan naghambal siya, hiling niya sa sining kalibutan madamo kamo nga mga pag-antos, pero siling niya magpakabakod kamo, gindaog ko na ang kalibutan. Sa kalibutan may madamo nga mga pag-antos, pero dito sa langit ang tanan nga mga luha pagapahiran, wala nang kasakit, wala na si pag-antos. Kagamoy na ang nasiling sa Bible nga dapat nga huna-hunaon naton pirmi ang langit nun nga mga butang, hindi ang mga palaligban nga dalagpo sini nga kalibutan. Kay ini nga kalibutan, ini nga duta, hindi amo ang final nato nga ilistaran. May tion nga telikdan naton ini, bisan anong manggad naton diri, pagabiyaan naton ini, kay temporaryo lang ini nga lugar nga aton pagaistaran. Ang mga anak sa Dios dapat nga una-unaon naton ang mga eternal, wala sing katapusan, langit nun nga mga butang, kagina amo ang nagapamatuod nga ikaw gid tunay nga anak sa Dios, kung ang imong balatyagon Dios nun, kag nagahuna-huna ikaw sa mga bagay nga kaayuhan nga ginaaman sang Dios sa aton sa tion nga tawgon niya kita sa sini nga kalibutan. Okay. Sa pagtakop, tanaw naton ang aton mga kabuhi. Nagapamalandong kita nga ang Dios nag-aman sa aton sang mga maayo nga palanublion. Ang ginarian sang Dios, ang langit aton pagapanublion, ang kabuhi nga wala sing katapusan, ihatag ina sang Dios sa aton sa tion nga tawgo na kita sa sini nga dota. Karon tungod kay nagpamalandong kita sa mga dalagko nga bagay nga aton pagapanublion upod kay Kristo, ano ang aton huna-huna kag balatyagon? Ara gid lamang bala sa mga palanublion kung ikaw may ginikanan, kag kamo nga mga mag-ulotod, ano ang ginahigugma ninyo? Ang palanublion nga ginaman sang inyong ginikanan, o kon ang ginikanan nga amo ang tag-iya sang inyo palanublion. Kung ang imo ginahigugma amo lamang ang palanublion, kag wala nimo ginahigugma ang imong ginikanan nga amo ang nag-aman sinang tanan, ina klase sang kabuhi balingag. Sa piyak nga bahin amo man sini. Si Kristo amo ang nag-antos sa krus. Agod matigayon ang aton kaluwasan, agod maangko naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag agod nga makapanubli kita sang tanan nga kaayuhan nga ginaman sang Dios sa aton. Ginsakripisyohan ina, nag-antos si Kristo dito sa cross para sa aton. Nagpatulo siya sa iyang hamili nga dugo agod nga matigayon ang aton nga kaluwasan. Karon ano kag sino ang aton ginahigugma? Ang palanublion lang o kon si Kristo nga nag-antos kag nagbayad sang tanan nga silot sang aton sala didto sa cross. Ang nagakabagay nga aton higugmaon sing labi amo si Kristo. Ang Kristo nga nahigugma sa aton nga ginhalad niya iyang bug-os nga kabuhi agod nga matigayon ang kasiguruan sang aton kaluwasan paagi sa pagtuo naton sa iya. Then kung ginahigugma naton siya, kag ginbaton naton siya sulod sa aton kabuhi, karon dayon sigurado 100% nga panulbion naton ang ginaman sang Dios nga mga kaayuhan para sa aton, sa tion nga siya magabalik liwat sa sini nga kalibutan. Kabay nga sa sini nga tion hindi na naton pagpalipason, kay man karon amo ang adlaw sang kaluwasan. Buwas base kon malang-alang na, kay hindi kita makasiguro nga ang buwas magaabot sa aton kabuhi. Mapanubli nimo ang ginharian kag ang tanan nga kayuhan kung ikaw nagtuo na kag magbaton kay Kristo sa imo nga kabuhi. Karon dayon
i-surrender ang imong kabuhi sa gamhanan kag mahigugmaon nga kamot ni Kristo, kag ang tanan nga makauyuhan gin promisa sang Dios sa aton gid maangkon tungod kay ang Kristo yari na sulod sa aton kabuhi. Mga kauturan, madamo gid nga salamat kag kabay nga ang Dios magpakamaayo sa aton tanan.